Sa number 4, nagapaningmaho kag nagagit-om na nga masobra sa 300 ka kilos sang manok gikan sa dressing plant sa Barangay Mandalagan sa Bacolod ang ginsunog kag ginlubong sang Task Force Butagoy. May report si Nico Delfin. Nagakalatastas ng panit kag unod sining ginalangawan nga supply sang manok nga nabutang sa mga freezer nga wala nagaandar sa isa ka dressing plant sa Villa Locasan Subdivision sa Barangay Mandalagan. Ining naabdan sang katapos ang City Health Office, Permits and Licensing Division upod sa katapos ang Task Force Butagoy sa ginpatigaan nga inspeksyon sa Lunes ang hapon. Sa sulod sang planta, makitaan pang kuring kag ido nga yara sa ibabaw sang wala nagaandar nga chiller. Suno kay Martin Pinaga, pamuno sang Task Force Butagoy, nagligad pa nga Domingo na ihaw ang mga manok halinman sa poultry farm sang tag-iya sang dressing plant. Pag-check niya, gulpi lang may naglumpat nga kuring halin dito sa freezer mismo. Nagkako naman manok. Ga-it-it sa manok. So, Purpose nga ng manok ako ba yan? Ano ba? yung pamangko tamon sir, na hindi naman kuno nila pag i-deliver or i-baligya, kay ino-pull out na nila. Kasi yung kuti i-pull out nyo, di nyo dalon. Siniya somewhere outside Bacolod kuno kay pakaon sa ilang ido. So, Gani ginkumpeskar sa mga otoridad ang 317 kilos sang nagapanimaho na nga mga manok. Gilayon nila ini ginsunog kag ginlubong. Suno kay City Administrator Attorney Boyet Maghari, ilaman o sisaon kung may permit ang dressing plant kag kung diin ginabaligya o kung ginadispose ang mga supply sang manok. Sa pagsugilanon sang Task Force Butagoy sa mga empleyado sang dressing plant, ila inikuntani nga ipakaon sa ido. Nico Delfin para sa DGCast Negros.